talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala ka
kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga pagpalagad sang Bombo Balita diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo petsa 10 sa bulan sang Abril sa 2022. 29 kadlaw na lang nabilin nantes ang 2022 national and local elections. Kagkaroon sa ilo na kita sa aton nga mga headlines. Para sa aton nga balita lokal, Bacolod City Government naglunsyar sang comprehensive package para sa micro, small and medium enterprises kahapon. Mga nakakompleto na sang 2 ka doses ng COVID-19 vaccine sa Negros Occidental ginapadawagan nga magpa-booster shot. Tanan nga driver kag konduktor sa Villacar Transit Incorporated negatibo sa random drug test. Villacar Transit Incorporated nagbasalig nga siguro nga fit sa trabaho ang mga konduktor kag driver. Delivery van nga naga-deliver sa makahulubog nga ilimnon, gin-hold up. Samtang sa ato naman nga balita national, AFP, PNP kag PCG nagperma sang direktiba sa pagsiguro sang mataway kay malinaw nga 2022 election kaupod sa COMELEC. Sa Zamboanga City nagdeklara sang dengue outbreak, pasyente nagdangat na sa kapin 900. Government advisor nagpaanam sa posibilidad sang surge ng COVID-19 kasunod sang Ramadan, Holy Week kag 2022 elections. Presidente Duterte ginsaot ang agot nga si Kitty Duterte sa iya ika-18 nga kaadlawan. Sa ato naman nga balita international, pagpasanyog sang security ties sa Japan kag Pilipinas nakasugtan sa 2-on-2 talks kahapon. Anom ka mga Pinoy nalakip sa 11 nga gindakop bangod sa Sham marriage scheme sa Estados Unidos. Samtang sa ato nga balita sa hinampang Filipina tennis player Alex Yala, sulod na sa championship round sa W25 Chiang Ria Tournament sa Thailand. Hollywood actor Will Smith ginban sa isa ka dekada sa Oscars. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sang aga. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan niya mga kapamati sa 630 kHz sa linusuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantang ng pamati sa Facebook Live, subong man sa aton nga YouTube channel. Kaysa nagatutok sa Bombo mobile app o sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario Kag Bombo Zaldi Foro the second. Una nakita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Ginlunsyar kahapon sa Bacolod City Government ang isa ka comprehensive package para sa micro, small and medium enterprises o MSMEs sa Bacolod City Government Center. Ang nasambit nga kahiwatan ang ginpangunahan ni Mayor Evilio Bingnardia nga gintambungan sa mga Bacolod-based nga MSMEs nga ginalakipan sa nga 95% sa mga rehistrado nga negosyo nga nag-ooperar sa syudad. Suno sa alkalde, ini ang mga panugod sa Economic Recovery Program sa Bacolod, kikabayan sang exit plan sang syudad matapos ang krisis sang pandemya at tugas ang COVID-19. Suno sa statement sang alkalde sa syudad sa Bacolod, padayon ang commitment sang syudad nga magabulig sa mga MSMEs
sa liwat nga pagbalik sang ilang operasyon ilabi na nga ang Bacolod ang yara na sa karon sa Alert Level 1. Nagapanawagan ng Provincial Health Officers ang Negros Occidental sa tanan nga mga nakakompleto sa 2 ka dose ng COVID-19 vaccines ang magkuha sang booster shot bilang preparasyon sa masulod nga mga variants. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Ernal, tumimbang maayo naman ang 2 ka dose o kung doses sa bakuna batok sa COVID-19 habang kinahanglan nga magkuha sang booster shot agud nga mangin preparado ang aton lawas sa magasulod nga variants sang COVID-19. So kay tumimbang kinahanglan naton nga pabaskon pa ang antibodies sa aton lawas paagi sa booster shots. Ang pagkuha sang booster shots kaangay lamang ini sa pagkuha sang tuigan nga flu kag pneumonia vaccines mangod kinahanglanon sa aton nga lawas nga pataason ang antibodies bilang proteksyon nagikan sa nasambit nga mga balatian. Nagapadayon naman ang monitoring sa PHO sa mga nagatuhaw nga mga variants ng COVID-19. Aminado man si Tumimbangan, nagakadugayan sila sa pagbakuna sa mga senior citizens. Sa pisar nga ginatutukan na sa mga ini, ang house-to-house nangin mahinay naman sa gihapon ng pagpatigayon sa house-to-house vaccination drive. Naghinay man ang pagbakuna sa 5 to 11 years old bangod sa availability sang bakuna, kag bago pa lang man nag-abot ang 5,500 doses Pfizer vaccines para sa nasabit nga age group. Ngayon pahayag man ni Tumimbangan dako nga problema sa karon ang election period apang naghatag na sila sang incentives sa mga barangay health workers agud nga mahatagan ang mga senior citizens sang bakuna. Aminado man ang provincial health officer nga mabudlay man ang house-to-house vaccination sa iban nga lugar nga sang ukon sa probinsya bangod sa insurhensya. Kung nga primary vaccine is okay, why are we undergoing booster? That is in preparation sa mga kasunod nga variants. Kaya we need to increase the antibodies sa aton lawas by boosters. Even nga ng aton nga mga, why is it that we're taking flu every year? Bakit we need to protect? Why are we taking pneumonia every schedule or even to do high risk every year? Kaya because we need to boost our immunity. Ang kabayan sa payag Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Negatibo sa paggamit sang illegal substance ang tanan nga driver kag konduktor sa Vallecar Transit Incorporated nga nagabiyahe sa Negros Occidental nga ginpaidaan sa random drug test kahapon. Suna kay Alex Tablate, Director sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, ang oplan harabas ang dululungan nga ginpatigayon nationwide kang kabahin sang Region 6 siningin patigayon sa syudad sang Bacolod kag sa Iloilo. Nagikan sa kabugusan nga 152 ka driver kag konduktor naging paidraw dalom sa drug test. Wala sang bisan isa nga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Sa tion nga magpositibong isa ka driver sunod sa PDEA director sarang ini nga makasuhan nga magaresulta sang pagsuspend sang Land Transportation Office o LTO sang ilang nga mga lisensya. Sunod kay Tablate, malaba ang biyahe sa mga bus kung ipaanggid sa jeep. Kaya dapat masiguro nga hilway sila sa paggamit sang illegal drugs. Ang random drug test naman sang Huwebes na sa PDEA official ang panugod pa lang akon sang Biyernes. Ang panugod pa lang sa subong nga tuig 2022 apang sila ang nagaplano nga patigiyunon man ini sa iban nga banwa kag syudad sa Western Visayas. Antre sang drug test suno kay Tablate. Magapakigangot sila sa local government unit ug iban pang mga ahensya sa gobyerno tinutuyo sang random drug test nga mabuligan ang nagagamit sang droga paagi sa rehabilitasyon agud nga ini ang magbago sa baylo nga ipapreso. Itong mga buses kasi kung i-compare natin dito sa mga jeepneys, mga long drive kasi ito eh. So yan ang isa sa mga considerations natin. But ito ay umpisa lang for 2022, but for Region 6 we're planning na i-institutionalize ito sa mga other municipalities and cities dito sa atin sa Western Visayas. Ang kabayan sa pagpayag na PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Samtang imbasalig sa Vallecar Transit Incorporated nga lang random drug test sa Philippine Drug Enforcement Agency ang talaksan nga ginagamit sa ahensya agud masiguro nga fit ang driver sa konduktor sa ilang nga pagbiyahe. Sa interview sa Bombo Radio kay Jade Cibalios, Media Relations Officer sa Vallecar Transit Incorporated, ginakalipay sang kompanya ang pagpahibalo sa publiko nga lunsay negatibo sa paggamit sa illegal substance ang mga driver kag konduktor. So kay Cibalios, halos tanan nga driver kag konduktor ang napaidalom sa random drug test kahapon paagi sa Oplan Harabas ng PDEA ukon sang Biyernes pagi sa Oplan Harabas ng PDEA kag iban pa nga partner agencies. So kay Cibalios, istrikto ang Vallecar sa pagpasiguro nga physically fit ang mga driver good nga makabiyahe sa ilang nga subong nga semana. Ukon subong nga Semana Santa, apang makaduhaman sa kabeses ginpatigayon na medical check-up bangod magduwa sa Semana Santa, may ginapatigayon man nga
tigkalalag. Kung positibo ang resulta sa drug test no kay Ceballos, hindi man pag-terminate gilayon ng driver o konduktor kundi magalabay ini sa due process. Samtang ginahulat ang resulta sa confirmatory test, ini ang mag-report sa opisina para sa investigasyon kag hindi makabiyahe. So kay Ceballos na ma-terminate lang ang driver o konduktor kung positibo ini sa confirmatory test kag kung natapos na ang proper procedure para sa termination. Ang drug test sa iya ang hindi lang para sa driver kag konduktor kundi pati man sa mga officers ng kompanya agud makahatag sa maayo nga serbisyo sa mga commuters. Hindi na siya pagpabayahion, hulaton anamon ang conformity test salin sa PIDEA man no. Ang matabo sina i-hold na siya anay sa office ibutang kung mag-abot ang result ipapatigayon tana ang investigation siya kasi kung siya mag-abot ng conformity test a result na positive gid siya. So that's the time na i-terminate siya namon. Wala kami ga-terminate so kami no, may mga procedures kami nga ginasunod. Ang kabayan sa pahayag ni Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sa Valyacar Transit Incorporated. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, nagdangat sa 19,000 pesos na nakuha sa mga suspetsado matapos naging hold up sini. Ang delivery van niya naga-deliver sa makahulubog nga ilimnon. Ang nasambit nga kandidata ang koleksyon sang mga biktima. Santo sa report, ang nasambit nga insidente nagluntad sang nagadiskarga ang mga biktima. Ginatumod na sa karon sa mga kapulisan sa Banwas ang Ilog kung sino ang yara sa likod sang pagpang-hold up. Ginalantaw man sa mga otoridad nga madugay na ang ginasundan sang hold upper ang van sa iyang ruta. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na kaligad sa taknang alas 7 sang aga. Kadto naman kita sa aton detalye na sang aton nagapanguna nga balita national. Nagperma na sang direktiba kaupod sang Commission on Election na COMELEC ang Armed Forces of the Philippines o kon AFP, Philippine National Police o kon PNP kag Philippine Coast Guard o kon PCG nga magasiguro sa safe, accurate, free kag fair nga May 9 election. Santo sa statement sang AFP, si AFP Chief of Staff General Andres Centino, PNP Chief of Police General Leonardo Carlos, PCG Commandant Admiral Artemio Abo, kag COMELEC Chairman sa Idamen Belt Pangarungan, ang nagkita ay kag nagtambong sa 3rd Joint Command Conference sa AFP Commissioned Officers Club sa Camp Aguinaldo sang Biyernes. Ginpermahan sa mga ini ang Joint Peace and Security Coordinating Council o kon GPCC o kon JPSCC letter Directive number 02-2022 on Operational Guidelines for the National and Local Elections 2022 nga nagahatag sang pulisa kag guidelines para sa mga member agencies nga gindeputize ang COMELEC nga magpatigayon sang peace and security operations sa 2022 elections. Ang PNP ang mga magapanguna sa law enforcement operations, kalakip na ang investigasyon kag paghatag sang assistance sa COMELEC para sa prosecution sa mga election-related nga mga kaso sa piyakabayan ng PCG. Ang magapanguna naman sa law enforcement operations sa mga coastal kag maritime areas. Samtang ang AFP ang magaserbe bilang support role sa pagpatigayon sang joint operation may kaangtanan sa pagpugong sang insurhensya, kag pa ang mga seryoso nga pagpamahog sa national security. Ginagkakongin panaugan man sang direktiba ang AFP, PNP kag PCG nga maghatag sang seguridad sa mga polling places, kalakip na sa mga election materials nga pagagamiton sa eleksyon may kantanan sa supervision sang COMELEC Resolution number 10755 kag number 10743. Ang mga ahensya maghahatag man sang seguridad sa mga COMELEC personnel, mga deputies sa iban pang mga persona nga magabuhat sa mga election-related functions. Kasubong man maghahatag sang magamit nga land, air kag watercraft assets, communication systems sa iban pa nga equipment agud makabulig sa komisyon. Ang mga ahensya nga sang gobyerno nga nagabantay man kag magapugong sa bisan ano nga armado nga grupo nga ginorganisado niya magbuhat sang terorismo kay magpamahog sa mga individual nga magboto para o kon batok sa isa ka kandidato. Samtang gindeklarar ang dengue outbreak sa Zamboanga City kahapon, ang Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Council ang naghimo sang deklarasyon matapos nga magdangat na sa 893 sa mga kaso sang dengue kung sa diin 11 na ang nagkalamatay humalin sang Enero 1 tubtob Abril 2. Santo sa City Government sang Zamboanga City, 85 ka mga dengue cases ang na-record para sa morbidity
o kon week 13 kung sa diin may pagsaka nga 63% sa kaangay nga period sang 2022 nga nakabase sa report ni City Epidemiology and Surveillance Unit Chief Dr. Ivy Iturralde. Ang numero sang dengue cases ang padayon pa nga nagasaka sa nakaligan nga semana bangod sa dugay-dugay nga pag-ulan. Nagpaandam ang government advisor sa posibilidad sa pag-surge sa COVID-19 cases sa masunod nga duha ka bulan bangod sa mga dalagko nga events kang isang May elections kag religious events kang isang Ramadan kag Holy Week. Sunod kay National Task Force on NTF against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa nga sa tion sang Ramadan ang mga Muslim ang nagakaon sang ulupod sa gabi samtang mga Katoliko naman ang nagapadulong sa mga probinsya sa tion sang Holy Week agud makaupod ang ilang mga himata ag tanan ini ang makabig nga high risk event kag super spreaders. Kasubong man ang mga political rallies nga makabig mass gathering events kung sa diin ang mga nagatambong ang kun kaisa. Nagakalipat na nga magsuksok sang face mask ang tadlong. Pahayag ni Herbosa nga maayo ini nga pahanundom nga mahimo magsaka mga kaso sang COVID-19 sa masunod nga duha ka bulan. Apisar sa pagnubo sang COVID-19 cases, patag sang doktor nga posible gihapon ng surge. Pahanumdum sini nga amo manang nagakatabo sa nakaligad kung sa diin ang kaso nagasaka kada 3 ka bulan. Dugang pa ni Herbosa nga mabudlay ang pag-relax. Kuwag dapat nga mangin optimistic kag maghalong. Nagalaom man ang mga ini nga hindi na magbalik ang surge bangod sa mataas nga vaccination rate sa Metro Manila. Apang posible gihapon ang surge sa iban nga bahin sang Pilipinas. Ginpayag man ni Herbosa nga wala pa sang na-identify nga kaso sang Omicron XE sa Pilipinas. Ang bag-o nga coronavirus variant nga napulo ka beses nga mas makalalaton sang sa Omicron. Ginpayag man ni Octa Research Fellow Dr. Guido David nga ang kaso sang COVID-19 cases ang mahimo nga magsaka matapos ang 2022 elections. Kag sa katapusan nga balita national, ginsaot ni Presidente Rodrigo Duterte ang anak sini nga si Veronica Kitty Duterte kadugan sa 18th birthday. Ang anay Chief Legal Counsel ni Duterte nga si Salvador Panelo ang nagkuha sang video sang pagsaot sa mag-amay kag ginpost sa Facebook. Si Kitty ang anak ni Duterte sa common law wife nga si Hanelet Avancenia. Naibaluan nga si Duterte ang mayara na sang 3 ka mga kabataan sa una sini nga asawa nga si Elizabeth Zimmerman, nga sanday Davao City Mayor Sara Duterte, Davao City Congressman Paulo Duterte, kag Davao City Vice Mayor Sebastian Duterte. Samtang kadto naman kita sa nagapanguna na naton nga balita sa luwas sang pungsod. Nakasugtan sang Japan kag Pilipinas ang pagpasanyog sang security ties sa ilang pinakauna nga Foreign and Defense Ministerial meeting kahapon sa piyaksan pagkahangawa sa mas nag-agresibo pa nga maritime activities sa China. Ini ang pinakauna nga 2-on-2 talks sa tunga sa duha ka kaalyado sang Estados Unidos nga parehas nga may ginaagawan nga teritoryo sa Beijing. Suno kay Foreign Minister Yoshimasa Hayashi sang Japan, ang duha ka pungsod ang kaangay nga may seryoso nga concerns na tuwi sa sitwasyon sa East kag South China Sea kaya mga iniya nagkasugot nga siguruhon nga maobserbara ang international laws kalakip na ang 2016 Arbitral Award sa Pilipinas santo sa UN Convention of the Law of the Sea na ibaluan nga ginangkon sang China. Ang halos tanan nga bahin sang South China Sea nga nagtuga sang kinagamo sa pila ka mga kaingod sang Southeast Asian nations. Sang 2016 wala ginbaton sa International Tribunal sa mga dahig ang claims sang China sa West Philippine Sea sa pinakaunang nga ruling. Apang ginpawalaan naman sang Beijing ang desisyon sa meeting ginpahayag ni Hayashi nga nakumpirmar nila ang parehas nga kagustuhan nga pasonyogon pa ang kolaborasyon sa pagatubang sa regional kag global challenges. Kasubong man ang kooperasyon may kangtanan sa realisasyon sang free and open Indo-Pacific. Kalakip sa ginakonsiderar ang pagsiguro sa kahiluwayan sa sea lanes sa Southeast Asia kag ang diskusyon na tuwi sa pag-expand sa joint military drills kag exchange sa iban pa. Ginpayag naman ni Philippine Defense Secretary Delfen Lorenzana nga sila ang magabayluhanay sa pananaw sa regional security issues nga parehas nga problema sa duha ka pungsod kag ang kahiluwayan sa pagdahay sa kadagatan kasubong man sa kahawaan santo sa international laws. Magluwas sa Pilipinas ang Japan ang naghumanman sang 2+2 framework sa 8 ka iban pa nga pungsod nga nilakapan sang Estados Unidos, Australia, Britain, France, Germany, India, Indonesia kag Russia.
Kag sa kalapusan nga balita sa international sa Massachusetts, 11 ka mga individual ang ginsentensyahan sang grand jury sa Massachusetts bangod sa sham marriage scheme o kon peke nga kasal nga ginaaligar nakapasulod na sang ginatos ka mga green cards illegally. Anom sa mga defendants ang mahibaluan nga mga Filipino. Santo sa US Justice Department si Marcialito Biol Benitez ang ginaaligar nga nag-operate sa isa ka agency sa isa ka gamay nga opisina kag empleyado sini ang iban pa nga defendants nga nagapatigayon sang peke nga kasal sa tunga sang ilang nga mga kliyente kag American citizens. Santo sa kasal sa Benitez kag ang iya nga staff ang ginaaligar nga nagasumiter sa peke nga immigration petition sa US Citizenship and Immigration Services. Si Benitez kagayban pa nga mga indictees ang inakusahan man sa pag-file sa mga peke nga domestic violence visa in kaso nga ang bana o kunasawa nga American citizen ang hindi magkooperar. Ang mga kliyente ang ginsukot sang kapin $30,000 para sa serbisyo. Isa sa mga kliyente sini ang nagapuyo man sa Massachusetts kung sa diin ang hearing sa kaso ang ginalauman nga patigayunon. Sunod kay United States Attorney Rachel Rollins, ang marriage fraud ang seryoso nga krimen nga nagabutang sa risgo sa integridad sa Estados Unidos sa immigration system nga nakabase sa layi. Dugang pa sini nga ang pagpangabuso sang defendants sa sistema para sa ginansya ang insulto sa tradisyon sang ilang nga pungsod nga pagbaton sang mga immigrants kag prospective citizens. Dugang pa sini nga ang ginaligar fraudulent behavior sa mga suspetsado ang magatuga naman agod sa mabudayan ang mayorya sa mga immigrants nga nagasunod sa layi kag nagatahod sa immigration system sang Estados Unidos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligid sa takna nga 7 sang aga. Kadto naman kita sa ating balita sa hinampang nakasulod na si Filipino tennis player Alex Yala sa championship round sang W25 Chiang Ria Tournament sa Thailand matapos nga malutos si Yishin Ma sang China sa ilang semifinal clash nga may score nga 6-3, 7-4 akon 6-4 kahapon. Sa final si Yala ang maghahampang batok sa hometown death na si Luxika Kumkum. Ang 28 anyos nga tennis star nga may 48 wins, 174 losses record sa iyang karir. Antes ang pagdaog batok kay Ma. Una naman niya ginlutos ni Yala ang kasumpong nga si Momoko Koburi sa Japan sa score nga 6-3, 6-3. Sa quarter-final bout, samtang nagdominar man sini ang round of 32 kag round of 16. Sa tiyon nga si Yala ang magdaog, kung mapauli sini kaduha nga professional title matapos na magdaog sa W15 Manacor Tournament sa 2021. Kag sa balita sa entertainment, ginban ang Hollywood actor nga si Will Smith sa pagtambong sang Oscar sa sulod sa masunod o kon nga napulo ka tuig. Duha ka semana matapos sa kibot sang actor ang bilog nga kalibutan sa pagsulong sini sa stage sa tunga-tunga sang seremonya god nga tampaon ng komedyante nga si Chris Rock. Si Smith ang ginadumilian man sa pagtambong sa bisan ano nga event nga ginhiwat sang Academy of Motion Pictures Arts and Sciences tubtob sa masunod nga dekada. Ang desisyon sang board ang natungan sa pagbawi sang Best Actor Award nga nadagan ni Smith na nakaligad nga bulan para sa King Richard o kon ang pagdumili sa actor sa masunod nga Oscar nominations. Suno kay Board of Director President David Rubin kag CEO Don Hudson, pinaagi sa isa ka sulat nga ang board ang nagdesisyon sa period nga napulo ka tuig humalin Abril 8, 2022 kung sa diin si Smith ang hindi na mahimo makatambong sa bisan anong events o kon program sa akademya. In-person man o kon visually kalakip na ang paglimita sa iya sa Academy Awards. Sa malipot nga statement sa Hollywood Trade Publications, ginpahayag ni Smith nga ginbaton sini kag ginarespeto ang desisyon sa Academy. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sang aga. Kagamuyad to nga nga mga natipon nga mga balita sa subong adlaw sang Domingo. Petsa Jazz sa bulan sang Abril sinito'y 2022 sa liwat 29 kaadlaw na lang ang nabilin. Antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Diri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo Balita. Sa liwat kami ng inyong mga tagbalita. Bombo Glorifitel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kag sa aton naman nga Bombo News Analysis nga padala sa aton maukod nga tagpalmati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, gugma o kon kwarta. Nagapalapit na ang aton national election.
Madamo nga mga ginios-gios sang kandidato para ikaw kumbinsiyon. Sako na ang mga lideres sang tagsa ka partido para ang imongalan listahon. Kaysa pag-abot ko sang eleksyon, may sobre ikaw nga pagabatunon. Kung amoy ni permi ang aton sitwasyon, nga sa jutay nga kantidad kita ang dalalon, hindi gid magatinad ang aton nasyon, kay wala gid nagabag-o ang aton tagsa ka kaugalingon. Anda ko nga pala mangkutanon, sa sining palabuton nga eleksyon, gugma o kun kwarta ano ang imo pilion, buwas damlag sang aton pamatanon o kun padayon nga korupsyon nga sa iban nga politiko ilan na naandan nga hilikoton. Kung gusto naton ang panggobyerno baguhon, ang aton anay kaugalingon ang aton unahon, hindi gid pag-ibaligya ang buto naton nga bilidon para nalanggid sang buwas damlag sang masunod naton nga mga henerasyon. Ang ini nga pauna-una ang pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips sagud malikawan ng insomnia.